Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Lasay 51. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Ang ining oras ang ginadulong sa inyo sa kaawan sa Conzaze. Upgrade your immunity, do it with Conzaze. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Lasay 52. Mayang gabi kalibutan, welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. DYEZ, Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Alang-alang aton sini nga Provincial Disaster Management Program Division sa Sinimat Tinion. Pero tinausisa taban kag mabatyagan manaton ang sitwasyon sa aton sini nga panahon. Sinimat Tinion, mainit-init ang aton sini nga palibot. Ida bangod sa dambala naton, ari na kita sa tingadlaw nga sitwasyon diri sa Pungsod, Pilipinas. Again, gina-remind naton ang aton sini mga utod nga aside sa ring ginapakig-away naton nga COVID-19, mag-alerto man sa sunog mga kaaksyon. Kay subong aton sini nga Bureau of Fire Protection way man gapabaya kag inantawag naton bala bisan ano nga COVID kon maghitabo ining iban pagin nga trahedya, mas magdugang ang aton sini nga problema. Sa mga utod manaton nga nagapuyo sa igad sang baybay sa idalom sang Taytay kilid sang Kasuban kag Kabakyasan, alerto lang 24/7. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Atis pa naman makaaksyon for bal sa aton sila nga pagpangalagad, mag-ayo ko sa inyo no? Sa pagpangamuyo. Agod nga kontrahon kag mangayo kita sang tabang sa aton sini mahal nga Ginoo para mapapas ining makamamatay nga COVID-19 mga kaaksyon. Magduko lang kita. Oratio Imperata, prayer against 2019 novel coronavirus. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. God our Father, we come to you in our need to ask your protection against the 2019 and coronavirus that has claimed lives and has affected many.
We pray for your grace for the people tasked with studying the nature and cause of this virus and its disease, and of stemming the tide of its transmission. Guide the hands and minds of medical experts that they may minister to the sick with competence and compassion, and of those governments and private agencies that must find cure and solution to this epidemic. We pray for those affected. May they be restored to health soon. Grant us the grace to work for the good of all and to help those in need. Grant this through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God forever and ever. Amen. Mary, help of all Christians, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. Saint Roch, pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, pray for us. Saint Pedro Calungsod, pray for us. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Amen. Una sa balita, una sa aksyon. Action Radio Philippine Standard Time, lasay 56 na. Subong nga adlaw, yari na kita sa Biyernes o Huwebes, no? Marso 27 kita 2020. Ay naga-monitor na kamo diri sa The Best AM Provincial Radio Station sang 25th KPP Golden Dove Awards. Ini ang Aksyon Radyo Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon. Bukas na nga aton sa nga Facebook page pagya sa Aksyon Radyo Bacolod 684. Nga pwede mabatian ang tanan nga news sa Public Affairs Program via Facebook Live na pwede nyo i-click, share, kag-like sa mga kaksyon. Mayaraman kita sa YouTube. Type mo lang direksyon, radyobacolod.com.ph. Sa web naton, bisita kamuto kay makamonitor man, makabasa pa. Sa may mga Twitter account na follow lang Aksyon, Radyo Bacolod Official. Sa mga texters naton, yari nga ton siningan numero 0938-225-5017. Sa mga viewers naton nga naga-monitor sa aton sining kadagabi, pwede ka mo makabutang sa inyo sining opinion, komento, kag palamangkutanon. Ina, pag-sabtunta sa aton lang masarangan kag sa malambutan ko lang karon. Hindi kita makapromesa because gina-priority man naton ang mga balita nga kinanglan mapahibalo dira sa inyo, mga ka-aksyon. Aksyon Brian Morden, Aksyon Firing Line. Yours truly on board na all the way to 9 o'clock this evening, mga ka-aksyon. Sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitaan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Ano ba lang mga dalag ko nga balita lokal nga hatagan naton sang pagtamod subong nga gabi? Despite of pakig-away naton, fight against COVID-19, may natrahedya pa nga nagluntad diri sa Negros Occidental, partikularmente na sa Barangay Minuyan, Banwa sang Morsya kagabi. Matapos magluntad ang shootout, no, sa magtimbang nga bahin, bangod nagpatigayon sang COVID-19 checkpoint ang mga barangay official. Ini may angot gyapon sa curfew, mga kaksyon. Tebi duwa ka sakay sa motorsiklo ang lagin ayo nila nga kontani magpadulong sa dalon sa police station sa Banwa sang Morsya kay tinakabayular sila sang curfew nga ginapatuman karon diri sa probinsya sang Negros Occidental. Imbes magupod sa patrol, nagluntad ang pagpangluthang, binaslanay sang lupok. Ang resulta, 2 patay, 5 ang pilason. Patay ang barangay Kagawad sang Minuyan, Morsya. Pilason ang 3 kon 4 ka mga tanod sining upod. Kag patay man ang isa sa 2 ka mga suspitsado. Ang isa ka suspect nakapalagyo kagabi nga daw mo ni siya may bitbit nga 45 kag nagpangluthang gintudo. Pero kay na sang mga alas 10 sang aga. Ini siya tigayon nga nadakpan sang Morsya PNP sa ginpatigayon nga hot pursuit operation nga nagpanago siya sa puloy-an sang utod niya dira sa may barangay Lopez Haina, mga kaksyon. So amo na kadelikado sang sitwasyon sa aton sining palibot kag kon ginapatuman ang curfew dapat tumanon ginaton. So ini sila ang way nagtuman, so naglabot sa punto nga naglinot hanganay. Lasay 59 Action Radio Philippine Standard Time ang iba naton nga balita ya lokal
sa area gani sang Kwan, may isa ka lugar diri man sa Negros Occidental nga ang utod, ang manghod, ginlabo ang magulang. May lang kay way na puruhan ay na no duway na nisliyaga pinsan nga nagapaking away ta subong sa Kwan sa COVID-19. Duway sliyak balo nga ang ini nga pandemic nga ini kadelikado na gid sa sitwasyon ta. Ang ilaya binaisay gihapon. Sa paglantaw ko ni pagtilaw ini para mag-unite kita tanan-tanan. Kaysa nakita ko daw ang darkness, subong daw na eksperyensya tagid ko action hands, no? Sa amo sining balatian, halos kita tanan subong galuhod na bangod sa pagpangamuyo nga madula ining balatian nga ini, no? So ang iban daw mayara pagid may nabilin nga duway lakbatsyag ngano nang sitwasyon naton. Magutod, naglinab anay, oo, ginlabo ang magulang, no? Kag ang iban pagid may bata pa to nga ginpatay kag allegedly ginhimuslan pa. Pero because of COVID-19 action ang mga krimen naton dis Negros sa Bacolod, daway kitaan, no? Daway na lang pila ka porsyento, meaning ini nga COVID-19 kadako gid sang iyaman nga igo may kaayuhan pero mas may dako ang kalainan bangod damo nagkalamatay. Okay, diri sa syudad sa Bacolod mga kaksyon sining hapon si Bacolod City Mayor Bing Leonardia nagpresentar na sang executive order sa pagpatuman na sang enhanced community quarantine, no? Nga mag-umpisa ini sa palaboton nga Lunes man, synchronize ini sa bugos nga probinsya sang Negros Occidental. Pahat-paton ta na karon ang pinakamasubo lang kag malain nga balita diri karon man nga hapon sa Bacolod. Kay nga ton sini nga positive diri nga isa na dugangan sang 3 subong 4 na mga kaaksyon. That's why nga it's about time na gidman nga dapat mag-enhance community quarantine, home quarantine, stay at home para matrace ining iban nga nakasalamuha sining mga utod nato nga nagpositive. Ara naman sila kuno sa maayong nga kondisyon sa sirimat niyan. Okay gina, no? Pero pamangkot sa sinong iban nila nga nakasalamuha sini, kumusta to sila? Kabay pa nga magululuwa na ni sila kang hindi kamo anay maglagaw para hindi pagin maglapta ining si COVID-19. Paplastar tanay karon makaksyon kag ang EO basahon tanay karon sa aton sini nga pagpangalagad kay ang iban miara pagid sang wala sang ihibalo. Diri sa Bacolod mo pinaka sentro, no, sang negosyo, sentro sa mga hospital, sentro sa mga sang merkado kag iban pa. So may ginauyatan kita nga EO diri with Action Dale Salazar karon from Bacolod City Government Center. Paplastar ko saya isa-isa para may ideya kita kag para hindi na kamo magproblema pa kung dapat ang inyo himuon. Because despite of executive order nga gin-released kahapon ni Negros Occidental Governor Eugenio Silacson, may mga utod pagid kita nga daw wala pagid sila naka-catch up abi may mga kakulangan pagid ang ila sini ihibalo. Still nagapangayo sang aton sining guide para dira sa ila. Sa probinsya sang Negros Occidental, check manaton karon ang balita with Action Marlon Hinovia. Ining balita gikan sa probinsya, bugas nga ibulig sa mga may piktuhan o kung mapiktuhan sining ECQ ginapangkuha na sa NFA, no? Mga kaso nga ipasaka sa mga nagsupak sa ECQ ginapahanumdom sang Provincial Legal Office mga kaksyon. Nan, amaning lain kay tapos ang COVID-19 kung nakabayular ka mo da, may kaso ka mo nga tubangon. Amo nang panumdumon nyo, during sang ACQ ganing nga ginapatuman, pay mo yung umuspuloy, anyo kay way manigid kita perdihon sini. Oo, kay ang gobyerno may i-provide man sa aton nga pagkaon. Do ka special pag-election hence kay house to house iya. Dan, house to house ya ang pagdulong sang pagkaon because nga luyag sang gobyerno nga ma-observe naton, ka ma-practice naton gyapon ang home quarantine kag ang social physical distansya bala amo ning gusto matabo sang gobyerno mga kaksyon. Kaya mo ning pinaka way nga mapauntat naton ang pag-circulate sining COVID-19, ang pag-untat manlagaw naton for the meantime.
may nagapamangkot pa ganing nga 14 kag 15 días ang iban way pag-ideya. Kaya according sa pagtuon sa aton sini mga medisina, mga doktor naton, ang ining virus makaaksyon nagalawig sang napulo kaadlaw. So, after 10 days, madula siya. That's why nga kon 14 days to 15 days nga wala nagalibot ang publiko, mapatay ang virus kusa nga madula, kay ang wala na siya sang tapikan nga iban pa. Ina, I hope maintindihan nyo, ina, kay iban ba si Blaway Gid Kinsyende, kung nga may mga social distancing kita, may mga social physical distancing kita, kay para si virus hindi makatransmit to the other human, kag dito mag-start naman siya liwat from zero, kag kung makatransfer to, ma-start naman siya from the beginning, kag nagadamo. So that's why nga practice naton nga why dikitanay. Ang virus, ulito naton every night, ginapensyon din naton sinyo, droplets ni siya, na? Kung naga-distance kay siya 1 meter away, layo ang tsansa nga matapikan timo, no? Layo ang tsansa nga matapikan kikaw sa tawo nga carrier sini. That's why nga ginapensindi sa inyo sa aton sining nga gobyerno, otoridad, nga magdistansya sa mga tupad mo. Kung mag-ubo, dapat magpanabon kasi imo nga baba, pero hindi mo paggamiton ang imo mga kamot, kundi ang imo abaga. Amo na ka, simple lang kung hangponta, simple man ang tani mo, no? Ang iban daw ay gid yapon na, daw ay gid sila kahangok. Ang social kag physical distancing amo mang yapon, daw ay gid sila kinsyende. Nga mo na nga ang ginahimo na amo nang bulong. Amo nang bulong action hands, di ba? Kay ang bulong sang mikrobyo gidya sa sulod sang lawas ng tawo, wala pa na tukiban. So ang bulong nga paano siya patsyon, paagi iya sa distansya nga hindi siya makalaton sa piyak nga tao. I hope nga mahangpa nato nining sitwasyon. Last City Size Action Radio Philippine Standard Time. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action firing line. Antes ko'y plastar, una ang nag-positive diri nga tatlo sa Bacolod Bakaksyon. Matuki lang tagamay sa mga balita dito iya sa national, gamay lang niya. Ang National o Ninoy Aquino International Airport, for the meantime, ginpasirad-an anay. At iway na ginmansang flights mo, no? May nagabiyahe pa nga mga foreigner daw hatagan sila tsansa nga makapauli sa tagsa-tagsa nila ka mga pungsod. Papulion sila. Pero wala may nagasulod diri sa pungsod Pilipinas na. Okay, so ang iban nga balita karon dito sa national, may nag-abot na ang 57,600 ka mga testing kits mga kaksyon. Inihalin sa Alibaba Foundation ni Jack Ma. Ginpaagi ini sa Manny Pacquiao Foundation man, no? So nag-abot na karon diri sa pungsod Pilipinas. Makabulig ini to check sa iban dira nga gusto man magpa-check, labi na gid ang mga tawo nga nagaduda sila nga may COVID-19 kung naka-istorya sila sa mga tawo man nga may positibo man sang COVID-19. Amo nang bot silingon dira mga kaksyon, ano? So pasalamat kita, may mga donations nga nagabot diri sa aton sa pungsod Pilipinas, and it would be a big help gini sa aton tanan-tanan, no? Kay tiway man kita kwaan gid sini, no? So may naga-donate sa aton, pasalamat gid kita, makabulig ni sa aton. Sa iban nga balita mga kaksyon sa aton sa pagpangalagad, ang Philippine Security Group sa idalom sang Presidential Office ni Presidente Rodrigo Duterte, ginpaidalom anay man sang napulo o kon pila ka adlaw nga self-quarantine, no? Magatapos ini sa Abril 10, 14 days man, no? Ini matapos nga si CIS representative nga si Eric Go Yap nagpositive ini sa COVID-19. Anong connection dito sa PSG? Prior gali nga nagpositive siya action hands, dito siya nakakadto sa Malacanang. Ang Malacanang gin-lockdown naman sumong. Isa-isa to sila, no? Gin pa quarantine man sila. Para lang gin ma-stop ang pag-spreading out sining COVID-19. So, may kinahingagaw ini, no? Sila gid tanan, halos tanan, may trabaho, pero skeletal lang ila nga trabaho sa sinimat tiniyon.
Sa ibang nga balita sa national, ang Armed Forces Chief Armed Forces Philippine Chief General Filimon Santos Jr. positive man sang COVID-19. Galingway na nabutang ko na ng history nga nagpositive gid ni siya. Nagpositive mga kaaksyon ang isa pagid ka opisyal sang Department of Health, DOH. Isa ka direktor. So ini sila nga mga tawo, mga vulnerable gid man ni sila sining COVID-19 because of their works bala nga every day. May ginatubang sila nga mga tawo nga posible carrier kiti ara sila sa ginatawag nga frontliners naton sa pag-away sining COVID-19. Mga positive di sila karon pero ara sa maayo nga kondisyon. Amo nang pinakamayo dira. Kag may tips diri nga ginhatag ang aton sining World Health Organization kung paano makontra naton ang COVID-19 mga kaaksyon. Base may papel ka mo kag ballpen dira kag makopya nyo ini. Kay ini halin iya sa WHO mo. Ano dapat ang paghimuon naton para malikawan ining si COVID-19? Una diri, siyempre magkaon kita action hands sang healthy nga mga foods. Di ba man taga-kaon sang pagkaon nga damak-damak action hands, di bala? Kag maintain nyo dang inyo diet gid. Amo gining ginahambal sang WHO. Number 2, are. Balantaya, no? Number 2, pamati ka mo. Limitahon ang pag-inom sang alcohol. Limitahon ang pag-inom sang alcohol kag mga pagkaon nga duro ang kalamay. Number 3, mga kaaksyon, exercise gid kada adlaw. Bisan ara lang kamo sa compound dira sa inyo puluyan, pwede ka mo rin maka-jog-jog 30 minutos sa may mga edad. 1 hour naman niya sa mga bataon. Makapulo pa balhas lang. Inihalin sa World Health Organization para at least may diyak ka mo. Number 4, likawan gid tani aksyon henso ang magsuyop sang sigarilyo. No smoke na gid tani. Kag number 5, panilagan mo gid ang imo sinikaw galingon. Ang manang tips nga ginpalayag sa WHO based sa ila sining study man kung paano malikawan ining virus. Actually, kung tanan ginahimo mo ni, hindi malang ni COVID-19 ang malikawan mo di. Bisan ano nga sahi isang balitian, kung routine mo ni, daily habit mo ni, nga ginahimo, likaw kagin man sa anuman nga sahi isang balatian, mga ka-aksyon. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Ang update naton sa pungsod Pilipinas kung pila na ang positive sining coronavirus today, we have 803 na, no? 803 ang positive na sining COVID-19. 31 diri ang naka-recover na. Mayo gid kay naka-recover ni sila, salamat gid sa Ginoo. Kag nagsaka na sa 54 ang nagkalamatay mga kaaksyon. Aksyon Firing Line. 54 na, no? Sa sulod sang lapit na duha ka semana sang nag-ibwal ining COVID-19 diri sa pungsod Pilipinas. 54, suliton ko, 803 ang confirmed nga kaso, 31 diri naka-recover na, 54 patay mga kaaksyon. Aksyon Firing Line. Ang update naman naton niya sa bugos nga kalibutan, actually gani mga kaaksyon, grabing pagsaka sa bugos nga kalibutan, no? Kay ang pinaka latest mga kaaksyon nga report sa bugos nga kalibutan, ang positive yara na sa 542,529. 542,529 ang confirmed cases. Ang naka-recover diri
126,257. 126,257. Kag ang patay, baka subo pamatian, no? Ang patay naglabot na sa 24,369. 24,369 as of today. Action firing line. Currently, makaksyon ang infected nga mga patients. Ara sa 391, ini ang iban diri mild condition. Ang mild condition diri ara sa, ining mention ko nga 391,903 admitted ni sila. Ang 371,934 mild condition, meaning okay pamatsyag nila. Pero 19,000 diriyo, 19,969 ang ara sa seryoso kag kritikal ang sitwasyon. Action Brian Borden. Action firing line. So kon di malason ining 19,000 action hands kag magkaladisgrasya gid ini, i-add-on mo ni siya to sa 24,000 subong. Ay purya gaba. Ay sus ko Ginoo. Kabay pa maka-recover man ni sila, no? Grabe nga sitwasyon, no? Okay. Ang pinaka-latest subong nga kadamuon sang kaso sa mga tagsa-tagsa kapungsod. Update ta kamo tonight, ano? Subong nagapanguna na ang Italy. Ang patay sila aksyonan. Naglabot na sa 8,000. Grabe man no? 8,215. 8,205 mga kaksyon o kon 215 sa Italy. You know what? Kung anong pinakarason kun nga ang amo ni kadasig sa pilalang ka simana, bangod, suno sa report, tig-ulo mga kaksyon. Doon di gid mamati bla sa amo ni nga dapat himuon naton, dapat may namok kita sini. Amo ning alleged nga report mo, no? Nagapang duha diri amo ang Spain, no? Grabe man, no? 4,365. Pangaduha sila. Ang pinaka mainland mga kaksyon nga dito nagumpisa ining COVID-19 sa pungsod China. Pangatlo na lang sila, ara sa 3,292 ang nagkalamatay sila. Ang Iran, ikaapat na sila ho. Nga may ara sang 2,378. Kag ang nagasunod sa Iran, amo naman, ang France, nga may ara sang 1,696. Grabe nga mga patay mo, no? 1,696. Nagasunod sa France among USA, nga marasang 1,304 mga kaksyon. 1,304 ang sa USA. Action firing line. Ang dason pagidri sa ila, ang UK, may ara sang 578. Pagkatapos ang Netherlands, may ara sang 433. Ang Belgium, subong may ara sang 289. Ang ginamention ko di mga nagkalamatay niya. Why na ko nag-mention pa sang confirmed cases kay na-mention ko naman halos taranggina. Nagasunod pagidiri makaksyon ang Germany nga may ara sang 281 na nga nagkalamatay. Action Brian Borden. Action firing line. Ang Switzerland may ara subong sang 197 nga napatay. South Korea 139. Ginasundan ini sang Turkey makaksyon nga 75. Ang Portugal 60 ila. Ang Canada 39. Pagkatapos ang Brazil may 77. Sweden 77. Ang Malaysia na may 26. Ang Australia may 13, ang Norway 15, ang Israel 10, no? Ang Denmark 41,
Ang Ireland naman niya 19. Ang Ecuador 34. Japan 47. Ang Poland 16. Ang Indonesia naman niya 87. Romania 24. Ang Greece naman niya 27. Pilipinas 54. Ang India 20. Ang Diamond Princess sa muning barko tubla na pulo. Argentina 12. Ang Egypt gani may 24. Ang Iraq may 36. Algeria 25. Ang Morocco 11. Ang Hungary o Hungary 10. Ang San Marino 21. And the rest mga kaaksyon, tagduha isa, 4, 5 ang nagkalamatay. So, kung imo sumahon, ang mga lugar nga ginpang-mention ko nga may pinakadamo gid patay. Suno sa mga report amo ni ang lugar nga mga pumuluyo kung kay isa daw gapawala lang bala. No, wait na ton sila gina-blame based ini sa mga na check na ton dakon nga nag-inamo gid sini. Daw gin-shock gid sila sa pagsulod sining COVID-19 na. So pinaka the best nga mo on naton galit diri sundon gid ang mando sang gobyerno kag otoridad. Labi na gid sa aton sini mga medical experts nga nagatuon or naga-check sini kung paano naton likawan ang COVID-19. Amo nang pinakamayo lang nga himuon, no? Kay suliton ko until today, since the day nga nag-start ining COVID-19, ang mga experts na to nga aton sini nga mga doktor nga nagatuon sang pwede nga mangin bulong sini, naga-hands up sa gihapon nga wala pagid sila may matukiban nga bulong sining COVID-19. Diri sa Pilipinas, pag-umpisa sini, grabing laptaman sang ang luya pwede makabulong, ang ahos, ang saging green, sang nagligad nga gabi aksyonan kon kagabi ito, nag-viral man si Lotlot, nga gintawgan sang Iloy, nga magkaon sang itlog, kaya mo kuno makabulig sining COVID-19. Pero tananway naton gina-disregard aksyonan. Gina-appreciate naton ina. Basi pa lang, no? Actual action exclusibo sa Action Radio Bacolod. May isa ka tawo diri sa probinsya sang Negros Occidental. Hindi ko lagin ma-mention anay ha. Nag-communicate sa akon. No? Nag-communicate sa akon. Ako, depende sa inyo, ano? Kiti, kinanglan ang bulong nato action halin giman niya sa declaration niya sang DOH mo, World Health Organization. Pero, why ko panigin present pa sa doktor, ginpadamgo siya aksyonan sang mahal nga Ginoo. Tuntod, pagkatapos ang damgo niya ginsulat niya sa 3 kapahina. Nga ang ina nga papel karon aksyonan, daw 3 tubtob 4 kapahina nga ginsulat niya, ari sa akon puder. Ari sa akon, atuto sa akon nga tarak-tarak. Kag paghatag gina sa akon, may dala na siya nga material, ina nga tanom, amo ang ginhambal sang mahal nga makaako sa iya, nga amo ang makabulong sa COVID-19. Prangkang istorya. Bisa man ko tono pa sa aksyonan ni Kiraw, kay duha kami nagbaton sang nakasobre nga sulat, basahon ko pa to, kung anong kaundan, kay lawig-lawig. Pero ay kuya naga-endorse ini sa inyo ha. Ginsugid ko lang ni nga may tao nga nag-communicate sa akon nga gusto man makabulig. Wala man siya mahambal nga ti amo na gid ni. Kay siya mismo hambal niya ipa-check tala na sa Dr. Action Bray kung mabakabulig hindi kun hindi. Ti way ta perdihon. Di aksyonan, mapati man kita kun hindi, way kita perdihon pero hindi ko gina-identify mention subong. I'm sorry. Ginsugid ko lang na nga amo na nga butang. Ti ginatun-an ko man ikon paano ina, no? Amo ni nga tanom. Ti iya na emo. Pero sa amo sa nga panahon, may ko na gina-endorse sa inyo pa. No? May ko gina-endorse. Sugid lang ko nga may tawo nga nangahas, nga gusto makabulig, kung basi pa lang amo ni ang makabulong. Pero suliton ta, ang makahambal gid lang amo ang mga medical experts, mga kaksyon, wala na sang iban pa.
La City 24 Action Radio Philippine Standard Time. Aksyon Brian Borden. Aksyon Firing Line. Ang papel abi nga nasobre na lipatan ko Atos dalom, atos traktara ko. Buwas, dalon ko to, pero hindi ko to present. Basahon ko lang anay, na? Way ko yung pasalig sa inyo, ha? May nanawag lang nga sa akon. Suliton ko may nanawag kag nagpanugid nga muna ang iya sili nga dalamguhanon. Suliton ko way tadi perdihon. Whether we believe or not, imo na iya, ato na iya, no? Basta kagabi si Lot nagsikat sa Messenger. Nga Lot, ang dasabong itlog Lot ha. Kaya ang itlog Lot, makaonta, kayang bata to sa may General Santos to Action An, dito nga lugar gani, sa Mindanao to mo, no? Ang bata nga bagubunag ko no, nagtindog, pagkatapos naghambal nga kaon ka mo itlog, kaya mo ni ang makabulig against COVID-19. Way ko niya kakadlaw, kay basi, mamanang tuod, ti kaon ka mo itlog da, nga tinanok ha, tinanok. Way ko yung kabaligya itlog, way ko yung negosyo balaya, way ko farm, way ko, etc. Ina, na mo na nag-circulate subong mo. Ti ina nga mga pag-circulate sa information, bisan ihambal ko pera, di way ta perdihon. Kung magkaon ka mo itlog daw, kung galing kay kagab, igid to kuno mo. Dapat kagab, igid, hindi na subong. Action hands, no? Amo na yung nakuha namon, bisan galing kay, depende na sa ito na. Kaya suliton ko, ang bata nga bago bunag dito sa Mindanao area, pag yagi ko action hands, tumindog. Pag tindog, nahambal kaon ka mo itlog at tinanok, kaya mo na ang makakontra sa COVID-19. Laga ko itlog dahil, no? Kung pwede lang. Pero inatanan mga information nga galinapta sa mga social media. Kabalo naman kita sa social media sa buong puwerte. Pero kung sundon nyo na, ay man perdihon. Portanting itlog nga gaon nyo da, hindi lang niya baong. Hindi lang niya makapuison sa inyo action hands, di ba? May nag-joke pa gani nga po, hindi balot. Itlog ya, hindi ya balot, itlog, kaklaro, gid sa hambal ko. Huwag ko naghambal nga bulong na hambal iya sang kwan. Anyways, la 7:27, this time unahon ko lang siya Action Dale Salazar. Kay sa Bacolod diri, amo ning balita, gid nga makapakugmat kay nga, halin sa isa nga nag-positive. Sa Sirimateryo, naghimo na nga 4 ang nagpositibo. Nagdugang 3 mga kaksyon. Sa kumpleto nga detalye, we have Action Dale Salazar. Aksyon Radio City Hall Report. Action Dale, may gabi. Action Bray, subong hapon, nagpatawag sa presscon si Mayor Bing. Ang takol kuntani sa presscon Action Bray, ang highlight ining pag-announce niya officially nga ipaidalo ang Bacolod City sa Enhanced Community Quarantine o kon ECQ sumugod Lunes ang adlaw. O galing antes ang presscon, ginatawgan ni DOH Regional Director Marlene Convocar, si Mayor Bing Leonaldia, tigin pala mo Action Bray ang bad news regarding sining latest nga development kay nagwa na ang result sang 3 pa ka mga PUIs nga ginkuhaan sang swab test Action Bryan. Pag it turn out nga positive sa COVID-19 ang 3 ka mga PUIs nga karon gina-isolate sa mga nagkalalain nga medical facility diri sa may syudad sa Bacolod Action Bray. Ang 3 lunsay dalan mga lalaki Action Bryan, residente sang syudad sang Bacolod. Ang una diring gin-announce kay ni Mayor Bing Leonardia, 28 anyos nga lalaki, Action Bryan, ini siyang may exposure kay COVID-19 patient number 1. Ang ikaduwa, 40 anyos nga lalaki, may travel history sa may Quezon, nagabot diri sa may Bacolod City sang March 8, Action Bryan. March 8, Action Dale, no? March 8, yes, Action Bryan. Why ni siya labot niya sa tong mga PUM subong nga nagpululi, di pagkatapos nga declare nga general quarantine, community quarantine sila. Wala, Action Bryan. Okay, sige. And then, ang ikatatlo nga confirmed man sa COVID-19, 75 anyos nga lalaki, may travel history sa Manila kag nag-arrive diri sa siyudad sa Bacolod sang March 7, Action Bryan. So all in all, ang Bacolod City
may 4 ka confirmed cases sa COVID-19 pero pasiguro lang diri ni Bacolod Mayor Evelio Lunaldia nga sunod man diri sa mga health authorities Action Bryan nga stable no ang kondisyon sining 4 tanan ka mga COVID-19 positive diri sa may syudad sang Bacolod. Action Del kalarohon talaga, ang 28 years old, amo ni may closely contact sa patient number 1 nga motong pinaka-first nga nag-positive nagligad nga adlaw. Correct, Action Bryan. So, pero sa gintamangkot sa media kun bala bata ni siya ni COVID-19 patient number 1, wala siya gin-reveal ni Dr. Grace Tan sa City Health Office. Pero kung basihan naton ang data no from region, DOH region, Action Bryan, bata ini siya ni COVID patient number 1. Pero sa press kong kaina, hambalang ni Dr. Tan, mayara lang sang exposure kay COVID-19 patient number 1. Okay, dali gid lang kay may mga clarification kita diri no. Si patient number 1 may travel history from London, Action Del, correct ako? Correct, sa United Kingdom, sa London, Action Bryan. Okay, so ining 28 years old nga ini may travel history ini siya wala. Wala, Action Bryan. Actually, abo lang siya, may exposure lang siya kay COVID-19 na patient. Nga kung mga gani, basihan natin ng region nga data, relative ni Action Bryan, may close contact kita sa COVID-19 patient. So nagagwa nga may ara gid sang local transmission nga natabo, Action Bryan. Correct, Action Bryan. Amo nang ginaklaro naton kay mostly sa mga positive nga mga patients, Action Dale, may mga travel history from other countries, other provinces from the Philippines, amo nabi. So ini siya ginplastar ko lang nga local transmission ginang nagluntad sining duha nga persona ini. Yes, Action Bryan. Kaya ang duha to from Manila, ang isa din to kanilin. Isa sa Quezon City, ang isa sa Manila, Action Bryan. Okay. So tanan residentes ang Bacolod City, kag tanan nga confirmed cases, tanan lalaki, Action Bryan. Kung madumduman, may 8 ka mga pending pa nga result na ginakulat ang Bacolod Interagency Task Force Against COVID-19 kahapon nga data. So sa 8 ka mga PUIs nga pending pang result, 3 Action Bryan, amo ni siya ang confirmed rason nga may 5 pa ka ginakulat sa karon ang City Health Office kung bala positive or negative. Ang nagtaliwan to Action Bryan nga 60 years old last week, no, negative tiya sa virus, no, kay siya tiya wala tiya travel history sa ibang lugar, wala man na-expose sa COVID-19 patient, kundi nagtaliwan ng siya Action Bryan kini siya may history, no, stage 4 colon cancer, pero ginpaka maayos ang hospital nga ipidalon siya sa swab test, kaging turn out nga negative siya sa COVID-19. So, Action Bryan. erase na to siya sa numbers sining mga positive PUIs Action na day. Correct. Erase na siya sa mortality nga column, no, kay amo ni siya ang first death supposedly nga connected sa COVID-19, pero sa nagwa ang result negative siya Action Bryan sa virus. So nagligad nga result nga we have 1 positive and 1 fatality. Today, gin-erase na no fatality na for Bacolod alone. Correct, Action Bryan. Daw gin-label lang siya sa dalom. So ka side note AB nga negative based sa result from RITM pa, no, March 26 nga resulta. So ano nga fatality nga nabutang to ay kung nagambal nga nagpositive siya kundi pending for the result, Action Dale. Correct, Action Bryan. Para klarohon tanin. So kung pamatian na to ng report mo nga may isa ka local transmission, for the first time, amo palang ini Action Dale. Yes, Action Bryan. And the rest, may travel history sa mga lugar nga affected sa COVID-19. Ano ang announcement ni Mayor Bing Lonaldia? Mayor Bing. As relayed to us by Regional Director Marlene Conbocar, there are additional confirmed cases. There are 3 additional cases. One is a 27-year-old patient exposed to a confirmed case. Another is 40 years old who has a travel history to Quezon City and arrived in Bacolod on March 8. Then another with a travel history to Manila and arrived in Bacolod City on March 7.
According to the medical bulletin, they are all in stable condition. They are all recovering and is in isolation. So that is the results. That is what we got from the DOH just this afternoon. And I had already informed the governor about this. Siyempre, nabatian ang announcement ni Mayor Bing Leonardia no, nga sa matanagan supposedly ang sa nga presscon about sa ECQ. Pero before sa presscon, nagpakikaangon siyang regional director sa Department of Health para ipabalo nga may 3 pa no, additional COVID cases sa Bacolod City. Sabay naman ni Dr. Grace Tan, ang spokesperson sa Bacolod Interagency Task Force Against COVID-19. Iya direksyon dahil palayagti masugod naman liwat contact tracing tutob sining mga persona action Brian nga may close contact no sining mga confirm ba cases. Sunod rin siya ang scope din sa contact tracing tamo ni mga family members, ang mga healthcare workers action Brian nga naka-contact sining mga pasyente kay based sa guidelines sang Department of Health. Sino bala ang dapat nga i-prioritize nga ipaidalom sa COVID-19 test action Brian. So ginpat-pat rin ni Dr. Tan nga hindi man tanan kinahanglan ipaidalom sa COVID-19 test action Brian kundi kung sino lang ang may pinakamalapit or taas bala nga risgo or may mga persona nga exposed sa COVID-19 patient kag nagmanifest ang symptoms action Brian sining COVID-19. So sunod diri kay Dr. Tan temo to ang 3 new cases all taran nga lalaki na include ni sila no nga gin-label bilang patients under investigation o kon PUI action Brian. Involvement diri sa contact tracing ang profile sang positive nga kaso, ang ila sining travel history ginlaktan for the past 14 days action Brian tubtob sa mga persona nga lapit lang sa COVID-19 patient kag nakitaan sa mga COVID-19 symptoms. Aling dugang nga pagpathag ni Dr. Grace Tan. Of course, when we speak of contact tracing, we look into ang index case anay kag ginalantaw naton ano ang iyang profile, anong history niya, ang iyang mga ginalaktan for the past 14 days prior siya na admit or from the time nga nagmanifest siya sang symptoms. So we look into kung sino mga contacts niya, are they manifesting the disease or manifesting symptoms, kag kung may ara sino pagid ang next nga line nga nagmanifest pagid sang symptoms. So this is not just na i-limit mo lang siya in one locality. We are looking into kung nagkagto pagid siya sa isa naman ka like nag-cross siya sang border or nag-cross sang sea, lagson pagid na siya naton. So we coordinate with another LGU. Siyempre si Dr. Tan, so sa karon sa latest nga datos sang task force daw hindi pa gini siya updated action Brian 1,614 ang persons under monitoring o kon PUM. May mga nag-graduate na 356 cleared na gini sila action Brian matapos nga gin-observe strictly ang 14-day home quarantine kag wala sang sintomas nga nag-develop. Samtang may nagapadayon sa gihapon nga home quarantine amo ni siyang 1,258 kaga mo ni pending ang 5-pack ka mga swab test sa mga patients under investigation no nga isolated sa mga nagkailain nga mga hospital diri sa may syudad sang Bacolod action Brian. So karon no isisaw naton ang EO naman ni Bacolod Mayor Bing Leonardia regarding sa pagpaidalom sa Bacolod City sa enhanced community quarantine sumugod sa Lunes nga adlaw. Action day, mangkot lang kita ining mga nagpositive subong nga 3 hindi ni sila nabutang sa isa lang ka hospital no? Wala na action brigin na hambal ni Dr. Tan kaya man nga ni ang protocol sang DOH. Pero as time goes by action Brian sa mga maabot ka mga inadlaw, ang DOH National nagapost sila silang website kung diin naka-confine nga mga hospital. So amo pa na ang bantayan kay diri sa local action bright daw hindi gani palayag si Dr. Tan nga bata ni siya ni COVID-19 patient. Magkatuhay sa data sa DOH Regional Office nga ila gin-reveal sa publiko nga bata gi siya action Brian sang una nga COVID case diri sa Bacolod City. So muna ginaklaro naton kay kadamo naman sa naga-circulate ka nagalagaw nga mga information, may mga ngalan sa mga hospitals kung ano-ano na lang. So hindi ina lehitimo no. That's why nga we need to kuan guro to
to inform sang publiko with the kwan guro, the authority gid Action Dale, no, sa mga utod na tunda kay mamroblema lang gid kamo magpanik pagid kamo tulod-tudon tsak tuman Action Dale. Ang reaction ba yung Vice President familiaran kung sa gayon share may mga discrimination na maninging matabo sa palaabutan ng Action Brian nakaluoy sa ato sa mga frontliners, especially mga medical health workers kundi nagatrabaho nga dira bala naka-confined Action Brian ining mga COVID patient. Sige Action Dale, pagbalik mo karon ayon tagig ka isa-isahon tagining EO Action Dale ha. Okay. Mga update ka balita gikan sa Bacolod City Government Center ang action nyo. Action Dale Salazar, una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, Action Radio. Salamat Action Dale sa komprehensibong balita gikan sa Bacolod City Hall. Ining panibag-o nga 3 and now we have 4 positive na nga mga pasyente sining COVID-19 diri sa syudad sa Bacolod. Suliton ko lang mga kaksyon ining mga pasyente nga ini sa ton nga sa base iya sa palayag sang otoridad naton, isa diri ka 28 anyos nga lalaki ini siya, no? Ini ang may relasyon sa una to nga pasyente nga nag-positive, no? Atong 56 anyos. So meaning once nga may relasyon sila, mas grabe ang close contact nila nga duabla. So nag-transmit gidya sa iya ining si COVID-19 mga kaksyon. Ang isa diri 40 anyos lalaki man gihapon may travel history halin sa Metro Manila, no? Kag ang isa diri 56 anyos may travel history man halin sa 75 years old lalaki gihapon may travel history man dito sa Metro Manila gihapon mga kaksyon. So halos sila tanan-tanan ang tatlo may travel history, isa naka-contact gid ni siya sa tawo nga may ara sang positive nga COVID-19. Anong point nga ginaisa-isa ko ini? Nga ang ipatuman ang enhanced nga community quarantine. Kay para malikawan gihapon gid, no, ang pag-transmit locally sining nasambit iya nga COVID-19. Amo na pinaka-point na why na sang iban pa, that's why nga pahimunong kita. Kay kon ining si patient number 1, why lang siya nakatupad sa ining bag-o subong nga 28 years old, maybe hindi ni malatnan. Galing kita immediate family ini ang ginamention nila diri, tinakahambalanay sila nakatuparay, etc. Nakahag pagro, nakahakos pa, nakabiso-biso pa, naka-shake hands pa, whatsoever. So muna nga natakpikan gid siya. Right, la 7:42 unang abulyada sa aton nga pagpangalaga dulong sa aton sang Zanton Plus kag may TC. Amaning duwa karon ka mga kapsula mga aksyon nga pwede gid magamit sa aton sini kaugalingon para mapakig-away ang anuman nga sahi sang balatian kay food supplement ini ang may TC kag Zanton Plus herbal capsule. Mabakal ini sa diinman nga mga butika. Action Firing Line. Standby lang kamo dira Bacolod non, bisan pa Negrusanon kay liwat pahat-pahaton ta ang executive order sang pagpatuman na strictly on Monday, March 30, 2020 sang nationwide and Bacolod-wide nga enhanced community quarantine bangod sining COVID-19. Para at least may ideya kamo dugang kung anong dapat himuon ta para sa aton sini ikaayo mga kaksyon. Ina pagbalik naton kag balita man gikan Kapitolyo Provincial nami man sa Kapitol labi na gid sa nagakinahanglan action hands sang bulig subong pagkaon, food gid, no? Kay may ara sa update section Marlon Hinovia kung paano ini i-distribute, paano na blang mga bugas, anong sitwasyon, ina sa pagbalik sa aton sini nga pagpangalagad. Standby lang kamo da. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa.
Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na rin COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas, ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod.
these trying times, my most important task as your governor is to keep you safe and protected. At the start of the year, we saw it in the news, and the possibility of a pandemic was just unfolding. Yet, that time, the threat was not as real for the Negrenses as it is now. Never in recent history that borders and ports have been closed and community quarantine imposed. We are facing a novel virus, an unfamiliar disease. The virus is not under our control, but we can control our response. The proper coordination between the government and its citizens is the most effective tool in facing circumstances like this. We cannot judge the gravity of a crisis based on the fact that it has missed us and our close circles. The totality of our acts, that of the government and you, the citizens, will determine the future of Negros Occidental and the Negrenses. How will history judge us? Will we survive this crisis by cooperation, or will we succumb because of disobedience and distrust? The rules have been laid out. The least we can do is to follow. We are not sure how long are we going to be in this quandary, but be assured that your provincial government is doing everything under the given circumstances to ensure the security, welfare, and well-being of everyone. In situations like this, each and every one has an active role to play. Never underestimate the impact of your contribution by staying home. We are one nation, one province, one people. This is your Governor Bong Lacson asking all of you to stay home, practice social distancing, and exercise proper hygiene. We are all in this together. It has been said that upon the conduct of the individual depends the fate of all. Thank you, and God bless Negros Occidental. In these trying times, my most important task as your governor is to keep you safe and protected. At the start of the year, we saw it in the news, and the possibility of a pandemic was just unfolding. Yet, that time, the threat was not as real for the Negrenses as it is now. Never in recent history that borders and ports have been closed and community quarantine imposed. We are facing a novel virus, an unfamiliar disease. The virus is not under our control, but we can control our response. The proper coordination between the government and its citizens is the most effective tool in facing circumstances like this. We cannot judge the gravity of a crisis based on the fact that it has missed us and our close circles. The totality of our acts, that of the government and you, the citizens, will determine the future of Negros Occidental and the Negrenses. How will history judge us? Will we survive this crisis by cooperation, or will we succumb because of disobedience and distrust? The rules have been laid out. The least we can do is to follow. We are not sure how long are we going to be in this quandary, but be assured that your provincial government is doing everything under the given circumstances to ensure the security, welfare, and well-being of everyone. In situations like this, each and every one has an active role to play. Never underestimate the impact of your contribution by staying home. We are one nation, one province, one people. This is your Governor Bong Lacson asking all of you to stay home, practice social distancing, and exercise proper hygiene. We are all in this together. It has been said
that upon the conduct of the individual depends the fate of all. Thank you and God bless Negros Occidental. In these trying times, my most important task as your governor is to keep you safe and protected. At the start of the year, we saw it in the news, and the possibility of a pandemic was just unfolding. Yet, that time, the threat was not as real for the Negrenses as it is now. Never in recent history that borders and ports have been closed and community quarantine imposed. We are facing a novel virus, an unfamiliar disease. The virus is not under our control, but we can control our response. The proper coordination between the government and its citizens is the most effective tool in facing circumstances like this. We cannot judge the gravity of a crisis. Padayon ka muna kapamati sa Aksyon Radio. Kaupod si Aksyon Brian Morgan. Action Radio Philippine Standard Time lasay sa kanla 7:56. Pabalik sa aton sa nga pagpangalagal ginendorso man aton sa inyo makaksyon ang DTX 500. Kung nagataas dirang sugar ninyo mag DTX 500 na kay gini siya makabulig man sa aton sa riban pagidra nga ginabatsyag sa lawas sa food supplement man gihapon ning DTX 500 pampabakod sa aton sining immune system pampabos ta aton sining galingon ang DTX 500. Okay, ante sa report with Action Marlon Henovia, i-check ko na ang iba naton ang mga utod naton nga nag-text gid subong nga gabi. Good evening Action Bright, hambal sa iban di sa amon ginpili lang ni kapitan ang tagaan diri sa barangay. Okay. Ang mga kapitan naton may mandate na sila. Kabalon na sila sang ila sini nga himuon. Ang una nga lista nila ngalan sa sa ako na paghangop arang wala-wala na gidla. Inang waywaay na gid anay, and the next amo na ng iba naman. Na step by step malang guro ginimo. Kapitlot-laton talanga kay way paginman na umpisa ni tanan-tanan mo. Halin sa kay 8687, may gabi bray, mangkot lang ko pariha sa akon, ako lang isa sa akon balay. 72 na edad ko, ti hindi nila pagtagaan quarantine pass. Tagaan ang di ba Action Bar? Tagaan ka gidjay. Hindi na pwedeng kundi hindi pagtagaan. Kaya ikaw na lang gani isa, hindi ka papagtagaan, mano ka na lang karon. Kung di nga barangay tayo, i-text sa aton, kag kung kayo mangkutonta. Basta tagaan ka na nila tayo tulad na lang. Good evening, Action Brian. Share ko lang sa tanan, pakibasa lang no? Isaiah 46:1 verse 16. Salamat gida sa La Carlota. God bless sa tanan. Sige, basa ako na sa iban mga monitor subong. Action Brian, may gabi, mangkot lang ko tani. Kami nga manugbaligya utan, pwede pa bala kami makadala sa amon utan sa Bacolod? Pwede ginaya. Di ba Action Mar? Agricole, produkto niya no? May pwede sila makapabakulod. Outside Bacolod sila mo. Manong utan? Baligya utan? Wait na butang sa EO, no? Sige, check ta lang na abi. Hindi ka mo na magpangumprada kag magpamupo sa baligya nyo kay basi magpanos na, ha? Action Bright, panawagan sa tanan nga members sang back gym mo, employers nga magpirma kamo sang may mga protesta ni sila against pagtunto nila sini nga adlaw sa aton nga wala gin-release ang 13-month nga benefits. Ipaiway ta ni anay may mga kuanay, pero tiga panawagan sila. Balikan ta nagkaroon sa 7:59. Capital Reports. Dire kita na kay may update kita makaksyon gikan sa Kapitolyo Provincial Monitor ni Grusanon para ni Senyo. Action Mar, may gabi. Aksyon na baray unahan ta storyahan tanay ang outside Bacolod. When labot dari Bacolod City rice subsidy nga ginatuwag. Bulig inihalin sa gobyerno provincial para sa 31 ka mga banwa kag syudad. Rice, siyempre, bugas. Kaya ang una ko tadi nga plano, 1 million pesos nga cash. Amo na taning una nga plano mo.
Ugaling kay sang sinapol nga ginpatigayon nanday Governor Bong Lacson kag Vice Governor Jeffrey Ferrer. Nagligad nga adlaw may pila ka mga alkalde, isa to sa naduduman ko aksumbray sa mga nagsuggest. Si Hinikaran Mayor Josina de Arceo nagsuggest sa kay Governor Lacson kag Vice Governor Ferrer nga what if kun kas himuon na lang bugas. Pretty good. Oh. Nga ginpaboran man sang majority nga mga alkalde. So kasugtan subugas. Ang tabok sunbray nga 31 milyones pesos nga pundong ginalukar para dali pain para dali ka man 31 man ka mga banwa kang syudad bot silingon tag 1 million pesos nga balor sang bugas halin sa National Food Authority o kon NFA. Kada banwa 1 million Action Mar? Yes, 1 million. Wala balik kung ano kadamong populations? Yes. Palarihos, tag 1 million each. Action baray. Bali, dugang ini nga bulig kay may ara action baray nga mga LGU or LGUs nga may kaugalingon man nga daan nga napainauna nga rice subsidy. So bali, bulig kag dugang lamang ini. Or ba si mayaraman banwa nga waay gid sang rice subsidy kag waay gid sila sang kuwaan bulig man ni. Kaina sang sinuman nakalabay diri sa may bahin sang atubang sang 888 dalan sang San Juan gahilira kaina dang dalagko nga mga truck. Inang truck halin na sa nagkalain-lain nga mga banwa kag syudad kay amo nang ginkargahan. Ba, timayo ara na da sa inyo gali. Oh. Kay na kitaan ko to Escalante, Bago. Damo na lang sumbray kay nagalilinya gid halin dara sa may kilig kay manting budiga sang NFA aras kilid mustuo. Aha. Nagapadulhog bala nagsumbray nga dalan pabukid. Na aradang ila sa budiga. So isa-isa nga nagdulhog to ang mga truck ak sumbray. Mga more or less 800 ini kasako sang NFA. Kada banwa kag syudad. Ang 1 million. Ang 1 million. Oo, so ko bolo barato giman ko NFA mo. Kaya ang NFA lain sa nga kalidad kumpara sa regular nga bugas kada baligya sa mga merkado. Gamay nga diferensya. Action Mar importante nga masulod sa ginhawa ta Action Mar. Inang moisture content kinatawag bla ang tinggas no medyo damo-damo gyud masak sumbray sang hindi tinggas ka man NFA so bulo barato siya may bulo baho siya nga gamay because nga gina-preserve siya mo kay stock na siya nga bugas pero ang baho na hindi na makapalain sa lawas ta. Correct. Yes. Sa inventory nga presentar nagligad ni Provincial Agriculturist Attorney Japheth Masculino ang stocks subong sa bodiga sang NFA makalabot pa tub-tub 3 kabulan. Wow. Kung konsumo lang sa mga gakinahanglan nga negrosanon ang paghahambalan. 3 ka bulan sa bugos nga Negros Action Mar. Sa bugos nga Negros Occidental. Kung konsumo sang mga negrense ang paghahambalan. So, bulo bastante pa kung basihan ta, bangod ining implementation sang enhanced community quarantine, magalawig lamang sang 15 kadlaw. Ang nag-anonsyo si Nexobra kay nag-confirmar amo ang Incident Command Center spokesperson nga si bali COVID-19 Incident Command Center spokesperson Sarina Magallanes Tan. Yaring confirmation kay na. Sa mga LGUs, amo na siya ang 1 million worth of rice na assistance ni Gov sa 31 LGUs ta. So amo na siya subong ang ilada nga ginahakot para ipagdulong sa aton LGUs kay instead of 1 million cash, our local chief executives opted na in kind nga rice ihatag sa ila. But we cannot speak in behalf of the LGU, sir. Ang amo na subong sigurado nga halin sa probinsya may 1 million worth kita nga bugas nga ginapanghatag sa tanan nga LGUs. Sa Ilawanta naman nagsumbraying balita, importante man kay damo sa gihapon nga pamangkot. Anong pinalidad kung magsupak ka sa gina-implementar nga ECQ? Wagi man nagsumbray na saad kahapon sa napirmahan ni Governor
buong lakson nga executive order. Amo ni rason kun nga ang si Provincial Legal Officer Attorney Alberto Nelias Jr. Amo kay na nag-explicar sa mga katapo sa media. Una gid, tandaan gid ninyo ha, tandaan gid sang Bacolod non kag Negros anon nga waay ni sa ginatawag nga first offense, second offense. Waay ni first offense. Subot sa lingon kung waay sang first offense, waay man second offense. Kaya kung sa mga numero pa, hindi ka number 2 kung waay sang number 1. Husto. So waay first offense, diretso hanay. Amo to ang bal ni Police Colonel Romeo Baliros mo. Riktahon kaya nga dalon sa the covered court malang action mar, no? Oh. Di man lang sa pagprisuhon ginanay pero ti may penalty iya nga magasunod sa imo action mar. Yes, ang supakon ni Lacson Bray ay mayara gali iya quarantine law sa Pilipinas mo. Quarantine law of 2004. Medyo dugay-dugay na giman Lacson Bray. RA 9271. No, 9271. Quarantine law. Ti subong ang bag-o RA 11332 mo na sa mandatory reporting of notifiable diseases and health events of public health concern Act of 2018. So mulubag o siya. Pilang penalidad dihambal ni Attorney Nelias. Ang pinakanubo 20,000. Nan. Ang pinakataas 50,000. Da. Sa isa lang ka pisok kag sa isa lang aksubray ka pagpasaway mo. Amo nang imo sila dapat multahan kung nakasopa ka. Ini para na ni sa enhanced community quarantine action mar ha. Yes. Magaumpisa ini sa Lunes pamati gigabudak action marlon kay dako ini nga kantidad. Yes, para na sa ECQ nga violation. May dugang pagid nga kaso nga atubangon na kun ang inang nagsupak gawaras-waras nagapaisog-isog peras kay inabla sa report ni Action Jan Bla sa area sang sumag to may duwa ka nagasakay sa motorsiklo to nga nakainom bastante ubog way pa to helmet way pa face mask nagambal sila ka daw why checkpoint sa amon de sinikoy pampulis dumalagan kay nasa unto doga sakay sa kiri man to ng report action Alvin man to na pinanglagas man to kay na ka mga dungol gid sa inyo no na ano man kamoy man mo to sa marete kundi dakpan la so kon magwaras kon magpaka tiga pwede Action Bray madugangan pagid ang ila sa ding kaso no pwede madugangan ang kaso nila sa direct assault na authority resistance and disobedience to a person and authority sa idalom sang revised penal code. Kung mapamatud-an Action Bray sa sading kaso ang penalidad ang pinakadabo 6 ka bulan nga pagkapriso. Multahan ka pa sang 200,000 pesos. Ay aragay ina sa direct assault pala na. Ang disobedience mapriso ka may multa ka pa nga 100,000 pesos. Tubtob 100,000 pesos. Ti inang ambal mo resistance against the authority kaga obedience upod asla mo disobedience. Ti 200,000 plus 100,000 300,000 plus pa tong ECQ. Ang ECQ pa to nga 20 tubtob 50,000. Ti din mo na puluton. Nilagaw pa kamuda. So kadelikado gid niya. Kadelikado gid sini. So dapat sundon tang nasaad to sa executive order. Yaring tingog sang head or pamuno sang Provincial Legal Office Attorney Nelias. Since pursuant to the declaration of the state of health, public health emergency of the president, and also the state of calamity nationwide, this is a public health concern already. So this falls under Republic Act 11332. So any persons violating this EO would be held liable for this, notwithstanding the penal laws that we have and the ordinances that our LGUs have implemented also. The Republic Act 1132 is very explicit. No, it just says wanan cooperation
violation of entities being affected by a public health event. So there's no first offense, second offense, and the penalty is a fine or imprisonment. The fine is, correct me if I'm wrong, it's 10,000 to 50,000 pesos, and the imprisonment is 1 month to 6 months. This is also notwithstanding if those who would seriously resist or disobey are enforcers. So they could be held liable also for serious disobedience or direct assault under the revised penal code. Attorney Nelias Jr. Bulubog at gini action mar, no? Yes. Ang subo-subo ang sombra di kakakrolbaan kay why isang first offense mo. Direkta na yan mo. Dawa ay isang pulo pasensya di. Oh. Pagkakita si mo da nga nagbayular ka, direkta ka ganyan nga dakpo na action mar. Why ka na, di kon madakpan ka action mar, hindi ka kagwa 24 hours or dapat failan ka gidayon kaso? Depende na siguro sumbray sa pulis na. Okay, sige. Sa PNP kay asa 5 ka pahinak kahapon nga IO ni Governor Lacson, why to na saad mo. So ginatugyan na posibilidad nila sa bahin sang ato sa nga mga kapulisan. Amo na gani nga importante gid nga may home or household quarantine pass gid. Yes. Ang kada isa ka miyembro sang pamilya. Nan. Kung da sila, hasta Domingo nga wala kamo da, nadulungan, dukoy-dukoy na lang kamo sa barangay to kag magpamangkot, action mark, kay pwede man lang kamo pamangkot sa barangay. Yes. O para gani sa mga opisyal sa barangay, kay why man nagsumbra gina-encourage nga makadto sa barangay, kaya ginalikawan ang ginatawag nga social distancing. Now, sala man sa pilag ka mga barangay, kay way pagani agsumbra naka-announce sa Bacolod City, ang basihan ta ang executive order kag palayag ni Mayor Bing Lunardia mo. Tikay na pa lang sa nagpagwa statement to. Angot sa quarantine pass. Tibuas plus lamang pisa panagtag. Ang iba na sumbray nakaprinta na, nakapanagtag na gani. Oo. May nabutang inang Windows hour bla. Yes, oo. May nabutang nga ining quarantine pass. Magamit lang umpisa alas 7 tutob amo ni. Tambal ni Mayor hindi na applicable, hindi na valido. Kay kinahanglan dulao na. No, kita mo lang na. May ara pa nabutang, may edad ang makakuha. No, may siyempre dapat legal ang edad eh. Oh. Ang din-announce kay na ni Mayor Bing 18 up. Way man binaghinulak man. 18 up. Kag able. Dapat way balati. Oo. Way isang diferensya. Oo. Kag way limit kag free kon libre. Way gid dapat bayad. Iban panukot gyapon how muna no na inyo. Rada mo sa nag-text sa konsiling ko ano nga barangay na abi gae ko di ipasahi ko di sang evidence. Kay ina pwede ta na ma-play, pwede ta na Oo. Oo. Kag kon sigurado na may galing kay ano kay shares la resibo kaya dapat magbayad kay may resibo eh. Ti kun waay man lang ti basibod layan ka moda kun waay resibo picture. Litrato kay mapamatuod na action mar. Quarantine pass kay may report pa kita sa barangay Dabaton nga magluwas sa quarantine pass kuno mayara pagid iban nga barangay nga nag-issue sang papel nga may perma nga mo ni ipakita man so duwa ay man quarantine pass man lang gid pangita. Quarantine pass la mo na ang mando sang DILG. Kagamba sa DILG libre gid mi 5 wala sukot ini action bar mo nano do ka budlay man ni pangpon sila man. Yes. Si Secretary Anyo nagligad nagambal na no i-report sa kundi mga patinggilan nga mga barangay official na kay nagadugang na sila problema gid pakatubang subong. Di ko may amo sini nga report abi check tani boss kay DILG di sa Bacolod nga si Mama Dayag kung anong nahimo yaman man. May mga official man sa barangay nga siya ang aksumbray ang gamando kung pila lang ang ihatag niya sa amo nga purok. Ay, di kada balay ni? Oo. Amo na ganing ambal naton blag sumbray kung tani gin survey kagin isa-isa gin dila para wa ilisa. Kada mo, butang ta sa isa ka barangay, thank you, Action Mar, no? Sa sininga discussion, sa isa ka barangay, may mga barangay tanod ka mo da. Sa mo nga purok, si tanod pagadto ato, pila ka puloy na da. Sa mo nga purok, si tanod pagadto ato, budlay ginaahaw. May mga purok president man. Nan. O galing ang pila ka mga purok president, utro man, ngaway man nga naghuo bali nga sa order sang kapitan nga siling ambulan niya. Kadto mo tong purok president, ginulan sa sang reklamo sa mga residente niya. Kaya sa Batya aksyon na bray sila nga amo ning hambal sa kapitan ko amo ning sugo sakon di kundi lang nga kang cyber president naglo intra pa da kun hindi malang amo
Di ka mo magpati kay kapitan. Suliton tadi, kada isa kabalay may representante. Hindi kay, inano man nga sitwasyon. Do ka simple malang ni Action Mar? Yes. Pilagin man ang gastuhon sang barangay, Action Baray sa pagpaimprinta sa sanang sa sulod sang 15 dias, bisan di na nabakod nga ID. Invoy man talaga pangitag isang Oslo paper da Yes. tagpila na tag 7 4 bilog bisan ban paper lang dayang aton goods na importante basahan kag lehitimo in Action Mar mo. Oh. Kag may pirma ni kapitan. Na. Kag iban kuno ginapangitaan pa sang voters ID. Amo nang gina-question subong. Why na ni voters ID? Si Anyo mismo nagambal na ngo. Saan why voters ID? May case na nagpamangkot sa akong gina, no? Nangita voters ID ang isa ka barangay. No. Why na ni pangita ay voters ID pa kay kon isipon tang voters ID, like for example, taga Candoni siya karon. Diri siya naga-board lang siya kay eskwela or obra di siya. Di kon pangitaan mo ni si voters ID, butanti ni siya sa Candoni ya. Di kung ga-board sa da or may balay di sila hindi maslaya naga-star gid, dapat tagaan mo gini sila kay diri na sila stay mo sa sininga syudad sa Bacolod, Action Mar. Correct. Dapat wala sang pinilian. Amo lagi na Kay karon papulion nyo na to sa Candonito. Na rin ding obra, like for example, obra na bi karon ara sa ospital, Nurse Abby. Di papulion mo sa adlaw sa Candonito kay dito sa makuha sang quarantine pass niya na no man naman. Do ka simple man lang ni. So, ginasigaw na ito ng sobrang nga buwas maklaruhan kag makorihiran tanan ni right after sa statement kana ni Mayor Beng Linardia. Ginabalan tanis Bacolod Yes. Oh. Bacolod. Kido among ning damo gidi pamangkot sa Bacolod, no? Yes. May reklamo man gani ko no mega panglista sa DSSD kuno sa isa ka barangay di. Pili man lang kuno lista man. Tinanaw na ya karon man. Ginauna gid man siguro ang ginatawag Forest of the Poor. Pero hindi po silingon nga ang magpalista sa dason balibaran yun nga hambalon nga why kamo. Oo. Ti itong nag-chat sa akon, do ay gid sila ya. Likutan ko mang listang DSSD B and C ya bala. Ang A amo nang daw kinahanglan niya gid tudo diri na ngalan mo, sa B amo ning daw hindi ka shadow kinahanglan. Ang C daw pulihin na lang gid ni sila. Para pag kung may sobra na kung di pa nagtag mo sa ila, sa way naka-avail nga pwede man tagaan. Yes. Di ba? Ang problema, sobra subong kay why sang guidelines ang pag-aabla. Dapat may guidelines mo para uniform, sundon blang guidelines. So why? Why man, no? Oo. Bisan sa EO, why man nabutang? Why? Oh, galing kita yung pagpanghatag Action Mar. Doon din naging manadalon sa EO, ganyan kung sinod ang tao, dapat tatagan kay kita tanan, di nagakinahanglan mo. Correct. Di nunid na gurong isa EO sa or guidelines. Oo. So depende sa mga barangay Action Bray. Yes. Kag depende sa tao kung need mo pa. Kung hindi man lang nimo din na ihatag dala na sa iban. Di na naman sa reklamo kung may kuuton ka mamanda sa bulugasan mo. Oo. Pumayara gin nga ginasakyan galing sa politika gin. Damo pag gid buo. Ay sus ko. Sa mga kapitan o kagawad. Bulo pasama kamo sa mga balita halin sa DILG kay ara da kay hindi nyo na pagpatihon karon guwa na karon baliwala nyo lang yung pinaka. Pero gamiting sa Black Action Mar upod sa ila sini nga presidente sang barangay, presidente sa mga kapitan. Ang pamangkot kung kapamati sila. Kasi ang presensya bala ara pero espiritu outside bala mo ng problema. Damo ko na natambungan mo o mga opisyal sa gobyerno. Tambol na pa permalar tindans. Uli. Pagapungko mo na tuod. Pero why pamati. Ang iban magwa kay mangita din pwede pa ni garilyo. Pagpuli tanga kay why sa may nabalaan. Para na realidad na agsubray. Ay sus, amo nang baltagan Action Mar may pa ang mga utod tanga may diferensya sa una-una kay may hospital pa ni para sa ila Action Mar maayo pa ni sila. Nabla mga ambal nila nga may diferensya una-una bla lagaw-lagaw lang. Pero ang tanga daw ay gid hospital para sa tanga Kasi matapos ang COVID-19 nga balita niya, basi kung panumdom ang DOH bla. Nga tuno? Paptindog hospital puro tanga person lang. Sige. Balita Kapitolyo, una sa balita, una sa aksyon na Marlon Heroboya. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa balita, una sa Aksyon Radio. Salamat Action Mar. Kaklaro na gid katama mo. May nagapamangkot diri ko din kuno makuha ang quarantine pass nga ginatawag sa barangay. Pero hindi ka mo magkuha to sa barangay nga kamo makadto idulong ina sa taga barangay. Pero tob sa Domingo, dumagabi na lang duwagi ka mo matagaan da dukoy-dukoy ng amos barangay kag magpamangkot to.
observe lang kamo ya sang enhancement, observe lang kamo ya sang social kag physical distancing ginatawag para hindi kamo makiganda. Kwa nyo? Okay, sige. Kamay pa nga nagkuha nyo, ano? Report! Ang patrol, kuhaan ay kay may vehicular accident. Action John, may gabi. Action na Bray Pilas sa Agtang Kagudo ang angkon sa Isadrica senior citizen, 65 years old na lalaki, no, ining persona nga nakabunggo sa isa naman ka-auto. Baling lunsay direksyon ang ginasakyan na sining senior citizen nga biktima isa ini ka tricycle pero open balabot singol wala ang sabay atop no open ang tricycle and then going south direction ang action ba yan sang nabungguan niya sining ining isa naman ka auto may plate number TMZ 687 kay bali ining auto pagwa ini sa isa dari ka establishmento nagapaisol no medyo dasig-dasig pa badlaga posible sang driver sang ining tricycle agin kilala kay Edgardo Pasaylo, 65 years old. Bago naman gin pasakay sa isa kapribado nga salakyan. Posible gin dala na lang sa iya bata kay gawara sa Aksombray, no? Ano nga hindi sa kuno kawatan tinga istoryahon sa kapulis. Involve sa aksidente o mangkot sa imo kung kawatan na mga sitwasyon? Kay may influensya bala ka makaulubog kay limnon. Susko. Kaya ako ganyan mo tunon hindi matabo kay liquor ban nga daan. At asay ko ng police sa disposition direction Bray pero initially yung dala na isa ka iyaman mismo nga pamilya no kay even police do gawara sa action Bray ko ginapamangkot pating iya nga mga badge sa tangya ginapang buklas ya ati ang balisong ano po tati nakasay na kag nagalagluhanay naman dirito ka ang mga bahin sa nagdutad ring aksidente karon nga gabi. Flash report gikan sa Batolo talibot sa Bacolod Action John Diaz nagtutunan sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio. Salamat Action John, report gikan sa patrol. Aksidente sa dalanon diri sa Bacolod do kadyutay naman sa lakyan subong gani mo ni oras dugo pinagusto ka padalaga na naman. Si Jod Angelo Gonzaga naga-monitor. Good evening, Sir Bry. What if B kinanlan non gid idala sa hospital tungod gina-dialysis kuno? Ang budlay nga siya lang isa kay may edad na. Anyway, more power sa inyo and God bless, no? Basta gina-dialysis gani kag kumpleto kada sa mga dokumento nga gina-dialysis ikaw, pwede ka gid makalabay sa mga check-up points kag kung diin ka makadto i-present pula na mga dokumento mo kay ang pulis naton may mga ihibalo ni sila kung ano dapat himo. So kung siya lang isa tiway na ko ideya na kung paano nyo i-transport kay kung pangitaan nyo siya sa lakyan of course no nga private daabi sinong kilala nyo kay tiway na transport public transportation sa umpisa sa Lunes. Why na sa may gabiyahe. So, ngitaan nyo ginaya ideya na nga maka-private car na siya para ma-dialysis na siya. Di man na, kung i-question ka mo, pakita nyo lang documents nga ti ariyo i-dialysis ni siya para di ka mo magproblema. Ayos, last 8:23, pagbalik naton ang EO na ni Mayor Bing Leonardia diri sa Bacolod, i-plastar tax sa aton sila pabalik with Action Dale Salazar, mga kaksyon. Anyway, sa mga balita Action Marlon, hinobia, dulong sa aton sang Life Extension Vitamin D3, kag Life Extension Coffee Mix pinakaw ng kape nga mera sang vitamin D3 sa idalom sang Life Extension Philippines. Diri sa ato mabakal ini sa mga butika kag bisita kamo sila sining nga klinika sa GA Stephen Building Lacson Street sa 100 Morning Burgos Lacson. Life Extension Vitamin D3 kag Life Extension Coffee Mix mga kaksyon. Standby, balik ko pagkatapos gid lamang sini. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19. Mga benepisyo ng paghuhugas ng kamay. Ang paghuhugas ng kamay o hand washing ay isang gawaing pangkalusugan at isang mahusay na paraan upang makaiwas sa mga impeksyon o sakit na dulot ng mga mikrobyo gaya ng mga bakterya o virus. Tunay nga na ang paghuhugas ng kamay ay isang mabisang panlaban sa mga sakit gaya ng pagtatae o diarrhea, ubot-sipon, trangkaso at iba pa.
I-viral, i-share, ikalat ang totoo. Hatid ng MBC Manila Broadcasting Company. Stations DZRH, Aksyon Radio, Love Radio, Yes the Best, Radyo Natin at Easy Rock. Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19. Ang mga hakbang upang maprotektahan ang sarili laban sa COVID-19. Ang mga payong ito ay maaring sundin ng lahat, ngunit napakahalaga ng mga ito kung ikaw ay nakatira sa lugar na may COVID-19. Hugasan ng madalas ang inyong mga kamay, iwasan ang paghawak sa iyong mga mata, ilong at bibig, takpan ang iyong bibig pag uubo at babahing, iwasan ang matatao na lugar at malapit na pakikipagsalamuha sa taong may lagnat o ubo. Manatili sa bahay kung ikaw ay may sakit, kung ikaw ay may lagnat, ubo at hirap sa paghinga, magpakonsulta agad. Ngunit tawagan muna ang doktor o ospital. Kumuha ng impormasyon sa mapagkakatiwalaang otoridad. I-viral, i-share, ikalat ang totoo. Hatid ng MBC Manila Broadcasting Company. Stations DZRH, Aksyon Radio, Love Radio, Yes the Best, Radyo Natin at Easy Rock. Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19. Ano ang social distancing? Ang social distancing ay tumutukoy sa pag-iwas sa mga matataong lugar at pagpapanatili ng 2 metrong distansya mula sa ibang tao kung maaari. Isa ito sa mga paraan upang maiwasan ang pagkalat at pagkahawa sa COVID-19. I-viral, i-share, ikalat ang totoo. Hatid ng MBC Manila Broadcasting Company. Stations DZRH, Aksyon Radio, Love Radio, Yes the Best, Radyo Natin at Easy Rock. Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19. Halimbawa ng mga sitwasyon kung saan kinakailangan sundin ang social distancing. Pagbiyahe gamit ang pampublikong transportasyon. Pagpasok sa mga public office tulad ng post office, bangko at grocery store. Pakikipag-socialize sa mga public settings o pag-attend sa mga kaganapang dadaluhan ng maraming tao. I-viral, i-share, ikalat ang totoo. Hatid ng MBC Manila Broadcasting Company. Stations DZRH, Aksyon Radio, Love Radio, Yes the Best, Radyo Natin at Easy Rock.
mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na rin COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Nagapamati sa Aksyon Radio. Kaupod si Aksyon Brian Morgan. Action Radio Philippine Standard Time, las 8:34. Gina-endorso taman sa inyo mga kaaksyon ng Evergreen Herbal Capsule. Ining kapsula nga makabulig man balanse dira sa aton sinikaw galingon. Labi na gid nga way kakabalong ang imo sinigaling nga asindra nagasululobra na sa lawas mo indi man maayo. Ang imo sining ginatawag naton mga kaaksyon ang imo sini iyang sugar nagasululobra, ang imo sini nga bugat, kolesterol mo dira, uric acid dira, ang creatinine kag constipation ka pa. So, hindi manami sa lawas ng tao. That's why nga himo ining Evergreen Herbal Capsule. Kay ni siya mayara sang vitamin A, B vitamins, vitamin C, vitamin E makaksyon, potassium iron, lakip ng magnesium, lakip na diri ang zinc, calcium, kag iban pa. No? May 7 ini siya tanan kasangkap amaning turmeric, ang saluyot, malunggay, ampalaya, wheatgrass, barley grass, kag vitamin C. Pwede ka mo katawag sa 0910-126-4595 para sa dugang ehibalo. Pakita nyo lang si Doc Crispin Gico or Hiko mga kaksyon para maka pamangkot ka mo dira. Las 8:35,
ang ibang mga kaksyon nga di ko mabasa, pasensya gida. Tungod nga ti, amo nang tawag naton Black, inang mas prioridad nato ng balita sa buong gabi para sa inyo sini nga ihibalo sa aton himuon dason nga mga simana. Si Mitch Vintora naga-monitor man sa Sinima Tinion kag nagapatamyaw gido, no? Daligid lang. Di na to ni patamyaw yun sa aton. Ari, natamyaw lang si Anthony Jones Siblano, ano? Naga-monitor subong sa Kawayan ang family Habilio. Salamat gid sa pag-monitor dira sa inyo. Si Joyce naga-monitor man dito sa Manapla, no? Or Manapla sa Sirimat Tinion. Kag sinong John Villaruel sa Murcia. Salamat sa pag-monitor. Kuan ko Section Dale Salazar Sirimat Tinion, paplastar ta siya ining executive order nga gina-presentar this afternoon ni Bacolod City Mayor Bing Linardia. Amo nga ton sining guidelines on Monday sa pag-stricto ng pag-implementar sining enhanced community quarantine diri sa Bacolod. Actually, ini siya ang synchronized nga implementation sa bugos nga probinsya sang Negros Occidental. Action Radio City Hall Report. We have Action Dale Salazar. Action Dale, good evening. Sean Bray, anom kapahina ang executive order ng pamanaog ni Mayor Bing Leonardia ng nagrapi dalom sa Bacolod City sa enhanced community quarantine effective sa Lunes nga daw kadungan man sa pagpatuman sang provincial government under ECQ man sa gihapon sa bugos nga Negros Occidental. Action Brian. So sa section 1 sang executive order ni Mayor Bing, so iya diri nga ginbutang bangod sa mga nagapadayon nga pagsaka sang numero sa mga PUIs kag isa na diri ang nagpositibo antes pa Action Braya ining tatlo ka mga new cases nabutang diri nga kinahanglan i-suspend ang public transportation, ipatuman ang stricto nga home quarantine sa tanan nga mga pamulay sa Bacolod City, kag i-regulate ang ining mga provision for food kag iban pa nga mga essentials or kinahanglanon. Action Brian. Nasa diri sa section 2 sang EO ni Mayor Bing ang enhanced community quarantine ang mag-take effect sa Lunes sa 12:01 sa Kagahon, October Abril 14 pag 2020 tama alas 11:59. Magluwas na Action Brian kung i-extend depende sa sitwasyon or circumstansya. Sa section 3 Action Brian nabutan diri ang strict home quarantine nga dapat ining i-impose or ipatuman kada barangay kinahanglan mag-issue sang home quarantine pass kung HQP nga ginatawag sa isa ka miyembro sa kada pamilya. Action Brian, ang before nga mga report may edad Action Brian 18 to 59 years old. So pero kung basihan din ang iyo ni Mayor Bing 18 years old and above Action Brian but silingon ang mga senior citizen nga kaya-kaya pa nga makabakal sa mga basic needs pwede sila Action Brian nga mangin holder sining home quarantine pass nga ginatawag para may access sa basic needs kang isang pagkaon para si kayong lawas mga bulong kaliban pa nga mga essential commodities. Action Brian. Sa idalom naman sa section 4 sang EO ni Mayor Bing dabutang diriti dapat ang insakto nga pag-usal sang HQP kag ang legitimate issuance kag ang pag-usal sa Action Brian ginasulit-sulit diri sang alkalde nga libre ang HQP kag wala ini siya sang ginabakal. Action Brian, hindi siya transferable, like for example from 8 to 9 AM ikaw ang nag-usar pagka 9 to 10 AM lain naman ang mausar kundi isag lamang ka persona Action Brian ang makausar sang sining HQP nga ginatawag kag kinahanglan magdala sang valid ID para in kaso nga pamangkot ang otoridad may ipakita ka nga HQP kag mayara sang ID Action Brian para magtugma ang imo sini nga ngalan sa imo sini valid ID nga ginauyatan. Action Brian. Action Dale, diri lang tanay sa number 4 nga seksyon. Anong oras Action Dale applicable ini? Ang pag-usa sa HQP Action Brian wala na sang wala na sang oras, wala na sang window hour nga ginatalan na ang syudad kundi anytime pwede na siya mausar. Magluwas na lamang kung curfew hours from
10 p.m. to 4 a.m. So, so pwede ka siyempre makakadto sa Libertad Market 4 a.m. no? Katubtob, last 10 sang kagabihon siyempre. Kaysa una, may window hour nga ginbutang ang syudad like sa aga, amura ni nga oras, apon, amura ni nga oras. Ang purpose pala siyempre, basi maginutok, magtulungan ang mga tao kadto sa mga market or supermarket or sa diin man, sa mga pharmacy. Damo di ang gina-avoid sa syudad para strictly ma-implement sa gihapon ang social distancing nga ginatawag Action Brian. Sa Section 5 naman, suspension of mass public transportation. Tanan nga mode of public transportation ang suspended. Magluwas na lang sa mga shuttle service nga igahatag para sa mga frontliners Action Brian, kapulisan, health workers, kagiban pa nga mga volunteers sa Action Brian. Sa Section 6, naman siyang provision of transportation by private establishments. May mga pila ka mga privado nga establishmento nga ginaalaw nga mag-operate Action Brian, especially mga nag-provide sa mga basic needs. So sa ilang mga empleyado, dapat sila na ni ang mag-provide sang salakyan Action Brian, no? Depende ini sila sining schedule from point of origin hanggang destination, pero dapat i-implement sa gihapon ang social distancing ng mga health protocols sa tion, sa tanan nga mga tinion Action Brian. Action din, Section 6 kita, no? Ang mag-provide sa mga salakyan for the nila empleyado ang management. Correct, Action Brian. Okay, ang City of Bacolod wala sa may provide direction Dale? Mayroon Action Brian, mayroon sang pila ka mga Ceres bus ang i-utilize, ang i-mobilize Action Brian sa Lunes nga adlaw. Although magapagwa pa lang sang announcement ang syudad. Pero suno kay Mayor Bing Kina, mayara Action Brian. Pero ang isa dito sa mga information, no, kung makadto ka lang sa merkado, hindi ka man frontliners, kaya ang frontliners libre lang yan makasakay sa salakyan. Kaya provide sang syudad like sa respa sa Action Brian. Pero kung hindi kaya frontliner Action Brian, makadto ka lang sa merkado kag natabuan nga nakalabay ang sa respa dala simo nga balay sa point of origin, magsakay ka Action Brian dumayara sang 10 pesos sa gabayad Action Brian. Nakasakay ka tod pa merkado, after that anong sakyan mo pa uli? Amo nang dako nga pamangkot da. Kaya naman ang next schedule Action Brian. Kaya ang mga schedule sang buses or mga salakyan nga provide sang LGU sa Bacolod, inatala na pa lang iga-anunsyo sang syudad. Pero kung frontliner kaya like nurse, police, libre kaya Action Brian kung makatabuan nga naglabay dira sa imo tubangan balay ang ining mga shuttle service nila or man nga iga-provide sang City Government of Bacolod. Sa Section 7 sang iyon ni Mayor Bing, Government Services Action Brian. So ipatuman diri no ang skeletal workforce, ang hindi na importante nga mga departamento, ipatuman ang work from home nga scheme Action Brian. Tinabutang diri mga essential government services like ang Office of the City Mayor, Office of the Vice Mayor, City Health Office, ang DSSD barangay offices, ang DRRMO, ang BITAW, City Legal Office, ang City Interagency Task Force Against COVID-19, ang core group for anti-COVID-19 campaign. So mo mga importante nga mga departamento ang kinahanglan nga magtrabaho sa gihapon Action Brian nga makabigman nga mga front liners. Sa idalom naman sang Section 7 AB Action Brian, mga non-essential government services sa dimensyon na mga department nga wala na ito nalawagan, amo na silang mag-operate sa work from home arrangement Action Brian, kay regular man sila nga iga-evaluate sa tagsa nila ka mga department heads Action Brian. Sa Section 8, closure of non-essential businesses Action Brian. So from March 30, mga non-essential, ang hindi na mga importante wala nag-provide sa mga basic needs. So dapat magasira ini sila samtang under kita sa enhanced community quarantine. Effective man March 30 to April 14 Action Brian. Sa Section 9, may nabutang diri continued operations of essential businesses, mga negosyo nga pwede maka-operate samtang under kita sa enhanced community quarantine. Among Section 27 diri ang gin-enumerate sa under sa executive order like ining mga food and medicine production, pagbaligya
public market, bukas, supermarket, grocery, convenience store, mga hotels, inn, pension house, banking, public utilities, electricity, telecommunications, mga suppliers, Action Brian, ongoing man ang pag-operate sang IPM Construction and Development Corporation, bukas man, ang mga gasolinahan, ang laundry shops, Action Brian, media outlets, bukas man, ang mga BPO, pwede sila mag-operate provided nila sila nga mga personal Action Brian, mayroon sang temporary accommodation arrangements, ang iban sila, gina-house ni sila sa hotel para dira na lang sila magtrabaho, Action Brian, kag kinahanglan i-implement man ang skeletal workforce kag ipatuman ang social distancing sa kada PPO company diri sa may Bacolod City. So kadamo no 27 ang allowed nga maka-operate, Action Brian. Amo sila mga essential no, ang mga importante nga role sa under sa enhanced community coordination. Sa tion nga may mga negosyo nga nag-violate, nga nag-operate, nga hindi ba lang essential, pay-facility, Action Brian, nga i-cancel o kung i-revoke or hindi sila pag-issuean sa inasitag sa tagsa ka mga business permit. Importante, Action Brian, Section 10 sa iyo ni Mayor Bing bangod curfew hours, Action Brian. So diri ipatuman diri ang 24-hour nga curfew. It shall be observed by the general public, pero kung mayroon ka sang valid nga home quarantine pass, Action Brian, pwede kaya nga ma-exempt, pero ang mula doon na-mention natin from 4 a.m. to 10 p.m. Amo lang gini ang allowed nga time nga makagwa ang HQ pass sa holder mo bakal sa mga basic needs, Action Brian. Klaro ho na to, nining quarantine pass nga gin-provide sa inyo, hindi kay maglagaw-lagaw kamo, kundi gamiton nyo na para magpamakal sa kinahanglanon sang puloy-an naman ang pinaka-purpose, Action Day la. Kay basang iban na bala, lain na interpretation nila blaho. Correct, Action Brian. Alawa sa dugang nga pathag sa Section 10, curfew hours, kita mo gani ang gusto makabalaring palang ni Mayor Bing Leonardia. When we talk about the curfew hours, therefore, a daily 24-hour curfew shall be observed by the general public, except for individuals with valid HQPs, which can be used only between 4 a.m. to 10 p.m. In other words, we are observing the present curfew to be observed likewise sa sining nagaholders ang PASI. In other words, ang PASI nila is not for 24 hours. So there will come a time in the city between 10 p.m. to 4 a.m. nga wala sang allowed to move around except those specifically exempted. May I also emphasize this nga may provision diri, and I address this to Councilor Sedigles. Action Brian, portion nila lamang sa palayag ni Mayor Bing regarding sining Section 10 angwas sa curfew hours nga patuman sa Lunes nga adlaw. Sa Section 11, diyan mo ni iningkutob sa mga frontliners, dapat hindi ni madali nila sining mga giho, Action Brian. Kinahanglan lang nga ipakita nila sining mga ID, uniform, plain view identification para sa makahatagan sa mga libre nga transportation, Action Brian. Pero kung may kasang pribado nga mga salakyan, diyan mo na para hindi ka madugayan sa mga check-up points, magsuksok lang sang ID nag-uniform, Action Brian. Okay, salamat, Action Day. Gino-open mo na kay may nurse nga nagtrabaho sa isa ka hospital. Ang out niya is 12 midnight. So, hindi siya kabalo magmotor, way man siya sa personal nga salakyan. Ang mahimo niya, sugaton siyang utod niya nga kabalo magmotorsiklo single. Pwede lang ni Action Day, no? So, Action Brian, wala na siya na tackle or wala siya na pamangkot sa mga tapos ang media kaina, pero frontliner siya. Nakavalid man nga rason, Action Brian, nga pwede sila kapasugat since legitimate man ang rason, no? I-presente lang ang ID kag ang naka-uniform man siya, Action Brian, kag pwede siya makarason sa mga otoridad natin in kaso nga sitaon siya sa mga check-up points or tanod dira or kapulisan nga sa talan. Kag isa pa ang magasugat sa iya, hindi iban nga tao kundi family member na mismo nga upupod sila sa sinang panimalay. Correct, Action Brian. Amo nang pinaka-importante dira kay kon ina nga motorsiklo nagabiyahe, tinagro digid pwede kay separate ang way nila. So itakbalok ka na ng situation dira, pero kon pamilya man lang sila,
kag ang distancing daguroti motorsiklo maka-adjust man guro gamay action day no. And depende man syempre sa schedule nga iga-announce ang syudad regarding sa mga buses kay basi mira pala sa mga bus nga allotted daw siya para sa panggabihan pag pwede gid sila makasakay or maka-avail sining free na transportation action Brian. Okay, kiti sulodlon balang ilang lugar paano sila makasulod maybe guro wait ang manugsugat guro sa mga bangga action day no para at least lapit na lang sa ilang puluyan. Correct action Brian. Sa Section 12, mo ni unrestricted movement of cargoes. Kung sa mga cargoes, mga trucks ning may mga dala sa mga basic needs like mga pagkaon, isda, iban pang mga need action ban or prime commodities like mga prutas. So, kinahanglan na dapat dasig ang ila sining pag-iyo para ma-deliver ang mga basic needs sang tawo action Brian. So, Section 13. Action day, dalagid lang kay kada section mo may gina-confirm kita, may gina-klaro kita. No? So, bago mo lang gin-mention nga mga basic commodities may namangkot sa aton kay na di kun pwede sila kabiyahe sang ila sini nga mga utanon from outside Bacolod going in Bacolod Action Dale. Action Brian, na belong siya sa fresh vegetables, no? Yes, need niya sang publiko kalan-on na iya. Correct. Mga root crops, coffee, sugar, cooking oil, tag ibanta no, nga pwede natin usaron para lang makasurvive sining 14 or enhance community quarantine action Brian. Kinanglanon ta ginisla linis sa gwa sa Bacolod ti kundi ka mo mag-deliver di karon anong kanon sa Bacolod no na. Correct no. So Section 13 Quick Response Fund no. So kada punong barangay action Brian kinahanglan nilang mag-coordinate or amo na siya mga buliga food packs no nga iga panagtag sa syudad. So kay naman doon ni Mayor Bing sa Lunes nga daw sila ma-start panagtag ang mga punong barangay action Brian. Hindi nila kinahanglan nga magkadto sa barangay hall kay for sure maginuto kundi wala tang sila sa mga pamalaan. Dali gid lang balikan ta section din. Okay, at least na address na to ng mga palamangkutanon na sa aton nga mga utod kag hilway ng mind dinasubong ko ng matabo sila on Monday ang pag-take effect sining enhanced community quarantine mga kasya. Plus 8:52 sa aton sining pagpangalagad. Dili na kita sa talipos-puson nga balita Action Del. Go ahead. So naman siya Action Bray sa regarding sa mga food packs. So sa Lunes nga daw magapanagtag ang mga punong barangay sang food packs from the city government. Tag tamo ni sunod si Mayor Bing 40,000 indigents no poors of the poor ang maka-avail. So naman na hindi sila kinahanglan nga magkadto sa mga barangay para ma-observe ang social distancing. Ang mga punong barangay tanod o barangay personnel amon silang personally ang mag-deliver sila sinitag-sa ka mga balay Action Brian. Ang ni Mayor Bing depende sa style no sang punong barangay kung paano niya ipanagtag pero importante ma-observe ang social distancing kag hindi mag-ginotok action Brian. Wala pa may baluan kayo nagidang unod no sining food factor of 40,000 action Brian ang maka-avail sining mo na siyang ginkuan blind ni siya release ang 30 million pesos nga emergency nga pundo para sa food aid kutob sa mga naapektuhan or mga pigado gid nga pangabuhi based man sa validation sang DSSD production Brian. May mga validations niya kabalo ka may mga persons nga nagapamangkot sa aton nga sila kuno wala na lista nga sila lang to na lista may mga validations initanan-tanan before i-distribute action day para maklaro tani. Ang matutunan ni Mayor Bing isa dito sa requirements di mga pigado bala may mga 10,000 and below nga mga monthly income action Brian. Taas mo yung ginaganar ipaiway kinana ihatag sa mga pigado kag lubos nga nagakinahanglan. Subong ya action day ya consideration ini kag bayanihan system na amo ni nga ton ginapangita diri hindi kay hinakog-hakog action day. In this subong action Brian kundi binuligay no para mabatuan natin kag makasurvive kita kag gabay pa may maayo nga development nga effective no ining pag-implement natin sang enhanced community coordination Brian. Okay, last action day kay na mention kadamo sa mga borders naton kag inabalang hindi botante sa Bacolod pero diri na sila naga-istar puli lang sila tuya kon magbuto sila sa lugar nga din sila halin. Ginapangitaan sila voters ID kuno agod makakuha sila sang quarantine pass sa barangay. At
So, Action Brian, as per kay legal na mga barangay person Lady Glass Gonzales, siya, supposedly 7,000 ang household sa barangay, pero ginpasubrahan niya imprenta sining home quarantine pasa. Bangod, may mga renter siya, Action Brian, di naman siya nga lugar, nga nagapangabay man. Ngayon kaso, sa Draka Boarding House, 5 sila, Action Brian, may isa man kay representative nga hatagan. So, like, kapitan, wala na kinahanglan i-present sang voters ID. Kung ikaw, ara ka sa jurisdiction sang barangay Takuling, responsable ka sang barangay Takuling, Action Brian. For example, nagaboto ka sa barangay Alihis, nag-reside ka sa barangay Tangob, so si kapitan sang Tangob, amo ni siya ang mag-issue sa imo pag home quarantine pass, Action Brian. Kag kung hindi mo na sila pag-providean karon sang quarantine pass, dira ano pa pulion mo ni sila sa kandoni. Ang magpuli sa kandoni no sakyan nila sang salakyan kiti lockdown, why na ta sang transportation public ganiyo sa Lunes na, Action Del, di ba? Correct, Action Brian. So, mo lang ginapangabay ni Punong Barangay Gonzales, nga pasensya lang, no? Sa mga kapitan man, kay sako-sako sa Action Brian. Ay kaya mo man sila sa mga aktibidad. So, mo to, nasala na una nilang prenta sa home quarantine pass. This time, nasala pagid kinabutang dito ang window hour, Action Brian. So, ang Malimir Bing, hindi to siya effective or operational. Ang ginimprenta, lang may window hour, Action Brian, kag may guidelines so nga 18 to 59, disregard to. So, maimprenta naman niwata ang mga kapitan Action Brian sining bag-o nga home quarantine pass ka based na sa guidelines kag sa EO ni Mayor Bing Leonadia. At least klaro, ano? Pero initanan sa suliton tali kadagabi. Kay kung naga-question kami kamo dira, way man kami untat nga magpahangop sa inyo. Action Day? Action Brian, ang doka closing statement ni Mayor Bing Leonadia. Mag-violate sa executive order. Ang isa action ang isa. In Western Visayas, Bacolod is the most populated city. Kitang pinakadako nga syudad sa bilog ng Western Visayas. Density-wise, kita siguro ang may pinaka-thick nga density sa bilog ng Western Visayas. So we must be very conscious of that. Kagapabay ko, duwa man lang nini anay kasimana. This is a very important critical time nga ginapangabay namon ang kooperasyon sa tanan. Kay this could be the turning point of our fight against COVID. So sa silingat tinion, kung magbinuligay at tanan, sa pagtanaw ko dako ang maayo nga matabo sa aton. So please consider that. Kitang pinakadako nga syudad sa Western Visayas, kitang pinakadamo tao. Action Brian, nabatian si Mayor Bing Leonadia. So, good luck, no? Sa syudad sa Bacolod, tiyan mo na yan, sa mga city officials natin, na do your part, do your role man, kaga mo na yung panawagan nga, stay at home, kag stricto nga ipatuman ang home quarantine kutob sa mga persons under monitoring. Be responsible, no? Responsable kita sini dapat Action Dale kay hindi nilawag-lawag ang ginahimo subong para ni sa aton sini buwas damlag next month Action Day after sini, ano? Correct. Likawan natin nga ang sitwasyon dito sa Italy, mangin parihas sa Action Day dito sa Pilipinas. So dapat mangin vigilant kita, mangin inform kita sa mga nagakatabo kag sundon ang mga protocol sang LGU kag sang gobyerno nasyonal. Aring isa ganiyo, may nagapamangkot, why sila kuno gintagaan sang quarantine pass sa ila barangay, ang sekretaryo kuno nagpamalibad kay why sila naghahatag sang monthly Diyos nila. May mga balayran sa barangay, duway man, Action Dale? Action Brian, hamali kapitanya, regardless kung doon ang issue mo, personal man, politika, or may mga ginasukot si mo, hindi na yato o Action Brian. Kaya nga ba doon ng kapitan, ipaiway na anay ang pamulitika kag tionis ang pagbinurigay. Action Brian, possibly wala din issue bangod sa Action Brian, ang pag-imprenta sa iban, ginahawid, gina-recall, o ginabawi Action Brian. So doon na doon ang iban ganing nga mga kabrangayan target pa nila ipanagtag sa Domingo ngadlaw ang pila nila ka mga home quarantine pa sila mga pumuluyo. Nagapamangkot na subong san upa, wala pa, hulat-hulat lang, kaya gina-print pa, no, gina-isa-isa na nila. Ang mga barangay kapitanes naton, barangay officials, kapalo na nisla sang ila sinimandato kag trabaho nila Action Day. Okay? Correct, no? So, ang iban ga-explain na sa social media, sa ila personal nga Facebook account, so na nila, pasahon Action Brian para hapos do ang mga announcement nga gina-relay sa punong barangay. Mga update ka balita gikan sa Bacolod City Government sa Action New Action na dahil sa lugar. Una sa balita na sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, Action Radio.
Salamat Action Dale, balita gikan sa New Government Center at least klaro pero buwas isa-isahon tapagin niya. Kung may ara ka mo sa mga palamangkutanon pagid, isa-isahon tani mga kautora naton before pa naman ang Lunes nga adlaw sa pag-umpisagid sining stricto yang enhanced community quarantine. Pero ginendorso ko sa inyo, after sining COVID-19, maka-eskwela gi kamo sa First Academy of Skills and Technology Incorporated, nagatanyag sang Senior High School Tracks Academics sa kangay sang Accountancy and Business Management, Humanities and Social Science, yaraman ang Technological o Technical Vocational Livelihood kangay sang Housekeeping NC2, Food and Beverage NC2, Contact Center Services NC2, kag Organic Agriculture Production NC2, kag so ini sila ang nasambit nga balutuan ang First Academy na himutang sa RMD Building, Rodriguez Avenue, Barangay 36, Bacolod City, or magtawag sa 700-9035 mga kaksyon, or pwede ka mo or libre ang ID kag uniform diri. 275 lang ang bulanan, 1,500 pesos ang registration upon enrollment. Suliton ko ang school, ang pangalan sa school kay First Academy of Skills and Technology Incorporated. Ini sila accredited ini sang TESDA, mga kaksyon. Habon pampaligo Santon Plus Herbal Capsule o kon Santon Plus Herbal Soap mga kaksyon. Kagang habon naman yang ang oil naman yang balanyo sa muning Santon Plus Herbal Oil nga gina-endorso naton sin. Why nakakasaygong oras sa aton sining pagpangalaga, dagang salamat upod sa bugos nga puwersa sa Action Radio News Department sa pagpangunan Action Rex Cantong, Station Manager Action na Magbanwa. Sa technical side we have Action in Henry Pulgar, upod si Action El Rey Dotilios, and standby karon sa Action Night Patrol with Action Eric Magbanwa. Inyo mo naman nabatian o kung inyo nabatian isa ka memorableng istorya sa Action Firing Line, maghilibati tabwas sa mamangyapon ng istasyon kag oras. Ini sa Action Brian Morden, nagapasalamat gid. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod Action Radio. Good night. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko.